Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Domingo ginalauman ang pag-abot sang napatay nga Negrense caregiver sa Israel bangod sang kinagamo. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ginpahibalo siya sang Regional Director sang Overseas Workers Welfare Administration nga si Riza Mondes nga sa Domingo na nakaschedule ang pag-abot sa Bangkay ni Loretta Alacre. Kung anuman nga oras suno kay Lacson, wala pa ini mapatod as of press time. Suno sa Migrant Resource Center sa probinsya, magahalin ang bangkay ni Alacre sa Tel Aviv subong adlaw kag ginapaabot buwas sa Manila. Damlag pa nagbulig ng syudad sang Cadiz City sa paghanda sang lugar kung sa diin ihaya si Alacre nga taga Sitio Camayan, Barangay Cadiz Viejo. Ginsiling ni Cadiz Mayor Salvador Escalante Jr. damlag pa nga ilaman ginahandaan ang posible nga pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa haya. As of press time, wala pa man sang opisyal nga pahayag bahin sa amo nga pagbisita. Because right now, damo gabulig. Okay? Just recently, the Speaker of the House contributed 500,000. So, after all this is done, we'll see where we can come in. Para at least medyo significant man no, ang contributions ng province. By the way, I was already informed by the Regional Director of OWA, si Ma'am Riza Mondes, that the remains is coming here Sunday. Sunday? And, yes, and so as to the time to be announced.